Hello mga uncles, no, for today's video kita sa may health center subong adlaw. Update nyo ko subong mga uncles para maiupod ko kaglantahon ta kung so sugaton kong akon nga upod nga si John Paul Leal sa may ubos kay naghulat-hulat sa akon kagwiling kagulyag yaman nga mag-donate. So pamangkuton ko sa kung ready na. Wala na duro gamo mga angkol sa lakat kami dayon pakadto sa may housing ako dang ilang driver galiw daw baskugan gid nga driver to pipiyo gid mga pasahero ko galiw upod kumanda pa i-shoutout na sila karon ari na kami sa may crossing ayon mga angkols pakadto na ni sa may Purok Housing. So samtang pakadto kami sa Purok Housing mga angkols ma shoutout ko blanay mga angkols bla shoutout ta aton nga mga tropa ng IKS tananda sila hindi ta na pagsaysahon kay kalabat kadamo-damo sa inyo. Kag-shoutout sa mga upod ko no, si John Paul Leal, si Rico Leal, George Viadnes. Kag-shoutout man kay Tox Ibrada Mercano, mga grupo ko dira sa may Cavite nga mabaskugan, kag sa may Pasay man nga si Jipoy Pasuilo Shoutout man na sa imo kag sa akon man nga grupo man nga si Gideon Gimbas si Nelia Pires Numbre Shoutout man na sa imo kag kay Mirizirian Fernandez, kay Ana Estimo kag kay RR Valencia. So ari na ko din mga uncles no, pwede na durog mo BP dayon kag mapakwa dun sang form para mapilapan kag kulat ako nga mga upod okay pagkatapos ko sila naman kuno dayon mapila-pila di mga pila pa ako ng upod para nga dali kami matapos mga uncles wala na dayon durog mo mga uncles gani tagaan ko dayon sang kag para ba lang ako matapos sa may no daw sa men gidigda daw ako naman kuno ibulos tang wala pa man nga tawag kami mabay tambay kami na malatalan tawa man ni basket mga uncles kay daw kaboring gid nga daw matyagan mo daw nervyos ka nga daw di man sindihan samtang ginasalang na ngamon upod ng isa ka kurik-kurik. Pagkatapos mo gali angkos kurit gali angkos may mga pamahaw gali angkos bumayoy gupigop ni nonoy mo kaldo mayo toto syempre mga angkos hindi mo paperde mati-mati tanay isang istorya nga marites nila daw kay do istorya sila bala ka mo da mahigop kuya basta ako yan nakuha ano kuya ako dahil labot sa inyo tuduan kuya higop kalokad daw lang ta pero na-reviews man tayo no pero ay tamay mo sige lang higop lang ta higop do ko namit kisang ilang sabaw syempre pagkatapos ko higop sabaw nagigopan sabaw nga upod ko kay do batsagan ko do matungban sa way pilas hasta na rin mga angkos please support my videos mga angkos madamo nga salamat sa inyo nga suporta daso naman akit ay naman kita